Balita lokal, anom ka mga patients under investigation diri sa Bacolod nagnegatibo sa coronavirus. Waranto petition sang Solicitor General batok sa ABS-CBN ginakabig sang labor group nga anti-labor. Sa balita nasyonal, nagkalamatay sa 2019 nCoV naglambot na sa masobra 1,000. SRP ipagawas ang Department of Agriculture sa manok, isda kag utanon. Sa balita international, 135 kapasahero nga sakay sa cruise ship sa Japan nagpositibo sa nCoV. Sa balita sa sports, LeBron James, Kawhi Leonard kag James Harden nalakip sa 44 ka finalist para sa 2020 US Olympic Men's Basketball Team. Sa balita entertainment, Marcelito Pomoy ginaako nga isa ka dance group ang mabaskog nga kontra sa giintirahan nga international contest. Sa balita espesyal, mga linyada sang bitter nga mga single kun Valentine's Day. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Subong adlaw Martes, Pebrero 11, 2020. Ang Indian News Team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon, Duran. Sa mga balita, kung datong balita sa lakat sang panahon. Apektado karon sang Northeast Monsoon kon amihan ang bilog nga Pilipinas. Bangod sa amihan, maglugal-umo ng panahon nga may mahuyang nga pag-ulan ang maeksperiensyahan sa northern kag eastern section sang Pilipinas. Sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, mangin magalumo noan tubtub madamol ang galom sa kalangitan nga maeksperiensyahan kag maka-eksperyensya man sang isolated light rains. Moderate tubtog mabaskog naman nga hangin gikan sa naminhan na sidlangan panasidlangan nga direksyon ang maeksperiensyahan. Ang taob naman launa 11 karon sa gabi nga nagdangat ini sa 0.9 meters samtang ang hunas la size 11 karon sa gabi nga yara lamang sa 0.2 metros. Ang adlaw nagbutlak la size karon nga aga kag magatulod naman karon sa 5:51 sa hapon. Ang temperatura naman mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition.
Aksyon! Balita Evening Edition. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Standard Edition. Time, 7:09. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nagdangat na sa anom ka mga patients under investigation o kon PUI nga gindala sa ospital sa siyudad sang Bacolod ang nagnegatibo sa novel coronavirus. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, apat pa ka mga PUI nga nagnegatibo sa virus nga nakipan sang duha ka mga babae kag duha ka lalaki ang natalanang i-discharge karon nga semana. Sa karon estable na kagyara sa maayong kondisyon ang nabilin nga mga PUI sa ospital. Nagpanugyan si Tan sa mga nagnegatibo sa coronavirus nga obserbahan ang kaugalingon tubtub nga matapos ang 14-day quarantine period. Samtang ginkumpirmar ni Bacolod Vice Mayor Alcid Familiaran, chairman sa Interagency Task Force, may isa pa ka PUI nga dala sa ospital sa Bacolod hapon sang Pebrero 10 bangod may travel history sa apektado nga pungsod. Sunod kay Familiaran, isa ka public kag anom ka private hospitals ang sarang nga makaakomodar sang pasyente nga nagabatyag sang flu-like symptoms nga may kabuusan tanan nga 13 ka mga isolation rooms. Iba na private rooms na kay we are required daw 10% private. Ginpaydalong sa paghanas ang pila ka mga doktor kag nurses sang napulo ka mga district. Ginpaydalom sa paghanas ang pila ka mga doktor kag nurses ang napulo ka mga district hospital kay isa ka provincial hospital sa Negros Occidental kung ano ang mga pagsulundan sa pagtatap sang patients under investigation kon PUIs sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio, ginpatigan ang demonstrasyon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial agod makit-an kung ano ang dapat kag hindi dapat himuon halin sa pagsulod kag pagwa sa isolation rooms. Ginpresentar man ang mga pamaagi kung paano mapasiguro ang kaluwasan sa mga ini kag hindi malatnan sang makamamatay nga virus. Ginklaro ni Eusebio nga kalabanan sa mga doktor kag nurses ang may ihibalo naman sang sini nga pagsulundan apang kinahanglan nga liwat mahanas para mapasiguro nga insakto ang pagtatap sa mga pasyente. Sa 11 ka mga hospital sang gobyerno sa Negros Occidental, 5 sa mga ini ang pwede makabaton sang PUI. Samtang ginatugyan na ni Bacolod Vice Mayor Alcid Familiaran sa mga barangay officials ang pagdesisyon kung dayonon nila o kung hindi ang mga kapestahan o aktibidad sa ilang mga barangay nga tambungan sa mga pumuluyo. Ini matapos nga gin-postpone sang barangay Takuling ang ilaunang Linasan Festival nga mag-aumpisa kung tani sa itong Pebrero 8 to 15 bilang paghalong sa novel coronavirus.
Suno kay familyaran nga chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, ila gina-discourage ang pagpatigayon sa mga kapistahan apang inisagyapon ang magadepende sa desisyon sang Barangay Council. Una na nga nagpagawa sang advisory ang Department of Health nga nagapanugyan sa publiko nga likawan ang pagkadto sa mga lugar nga madamos ang tao bilang precautionary measure kontra coronavirus. Nakahanda naman sa pagbaton sa patients under investigation sa 2019 nCoV ang 5 ka mga ospital sa Negros Occidental. Sunod kay Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio, ini nga mga ospital among Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay nga may 8 ka mga isolation rooms, Cadiz District Hospital 4, Lorenzo Zaico District Hospital sa Kabankalan 3, Valladolid District Hospital 2, kag wala pa madeterminar ang kadamuon sa mga kwarto sa San Carlos City Hospital. Sunod kay Eusebio, ini nga mga hospital ang may kaugalingon nga mga doktor kag nurses nga magatatap sa PUIs. Dugang pa ni Eusebio, ini nga mga isolation rooms ang sadto nagamit na sa mga pasyente nga natapikan sang tipdas. Sa karon ang Silay Hospital amo pa lamang ang may PUI halin sa Banwa sang La Castellana. Magabakal naman sang dugang personal protective equipment ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental para gamiton sa mga health personnel sa ospital sa pagtatap sang patients under investigation sa 2019 novel coronavirus. Personal, ipresentar ni Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio sa mga media ang PPE nga ginalakipan sang goggles, anti-fog lens, gloves, show cover, surgical gown, kag mask, long sleeves, kag head cap. Sunod kay Eusebio, ang isa ka kit sang PPE nagabalor sang 3,500 pesos kag makabig nga disposable. Duha pa ni Eusebio, kinahanglan pa sang probinsya nga magbakal sang dugang nga 3,000 ka PPE agud ipanagtag sa health personnel sa mga local government units. Plano man sang probinsya nga magbakal sang thermometer infrared scanner nga ipahamtang sa mapantalan kag airport. Inipaagi sa ginpain nga pondo nga 33.5 milyones pesos. Sa iban pa nga balita lokal, ginakabig naman ni Marshall Espinas ang National Union of Journalists of the Philippines ukon NUJP Negros Chapter nga isa kapag lapas sa demokrasya sang tawo kag freedom of the press ang ginahimo sang gobyerno sa ginaduso nga pag-nullify sa prangkisa sang ABS-CBN network. Sunod kay Espina, hindi lamang issue sang ABS-CBN ini tungod ing kaso nga mapa-shutdown ang ginakabig giant network, ano pa ang mahimo sang magagmay nga media outlet nga nagatalakay man sang kritikal nga issue sa nagakatabo sa gobyerno. Dugang pa ni Espina, ginapakita lamang sang gobyerno nga himuon sini ang tanan para mapahipos ang salantaw nila upang sa ilang nga plano. Angot sini sa Biyernes nga adlaw, ginahingyo ni Espina ang tanan nga media outlet sa probinsya kag syudad sang Bacolod nga magsuksok sang itom para ipakita ang suporta sa panawagan nga punggan ang pag-shutdown sang ABS-CBN. Gintawag naman ni General Alliance of Workers Association o kungawa Secretary General Winnie Sancho nga anti-labor ang pag-file sang Office of the Solicitor General sang coup warrant of petition angot sa pag-nullify sang prangkisa sang ABS-CBN. Sunod kay Sancho, wala ginpinsar ni Solicitor General Jose Calida ang mapiktuhan nga ginabulwanta 10,000 ka mga empleyado sang network sa tiyon nga hindi ma-renew ang prangkisa sang network. Duha pa ni Sancho, paglapas man sa lihi ang ginhimo sang Solicitor General tungod sa baylo nga maghatag proteksyon kaangay ang butang pasini sa alang-alang nga sitwasyon ang pangabuhian sang mga empleyado. Ginpahayag pa ni Sancho nga kung matabo na himo lamang nga collateral damage sa mga empleyado nga wala man dapat sang salabton sa amo nga issue. Sa katapusan nga balita lokal, gindangop sa Aksyon Radyo Bacolod ni Mary Grace Canaya ang reklamo sining angot sa ginaligar wala gilayon pag-akto sa mga attending personnel sa Murcia Municipal Health Center sa ila pangabay nga i-transfer ang iya sining nga utod nga manugbata sa Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Sunod kay Canaya, temprano pa sang iya ginpangabay sa attending personnel nga ila na i-transfer ang iya utod apang ginsabat lamang siya nga wala man sang rason nga isaylo tungod normal man ang kondisyon. Dugang pa ni Canaya, alas 10 ang gabi isang ginpahayag sang attending personnel nga kinanglano na nga i-transfer tungod nagpamuhin ang bata sa sulod sang tiyan sang Iloy. Ginpahayag ni Canaya nga safe na ang iya utod kag ang bata apang nag-apilar ini nga maaktuhan ang ginhimo sang personnel sa health center sang among nga Banwa. Samtang wala ginpaboran sang sangguniang panlungsod sa Bacolod ang pangabay sa isa ka RTW Association sa syudad,
nga magpatigayon sang summer sale kung magbaligya sa palibot sa Bacolod Public Plaza sa bulan sang Abril. Sunod kay Vice Mayor Alcide Familiaran, wala nila ginaksyonan ang pangabay bangon dula man sang kaywatan o kung festival sa amo nga matinion. Duwa man ni Familiaran, hindi inipatas para sa mga sidewalk vendors nga sadto na naapektuhan sa road clearing operation. Samtang ginpahayag ni Familiaran nga gintugyan sang konseho sa City Legal Office ang pangabay sang Metro Bacolod Retailers Association nga magbaligya sa terminal sang Bacolod Vendors Plaza sa kada Lunes nga adlaw, alilas 8 sang aga tugtog 10 sang gabi. Sunod sa BC Alcalde, hindi sila makadesisyon bangod ang lugar sa kilid sang Vendors Plaza ang ginausar bilang terminal kag ila sa karon ginahulat ang legal opinion sang City Legal Office. Why na mo ito pinaksyonan? Wala nyo ginaprobahan, why? Wala ito why man sa siyang festival. Why man ta siyang activities na i-celebrate, diba? Ano mo on the plaza, merkado? Ang kabayan sa pahayag ni Vice Mayor Alcide Familiaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:18 sa aton mga ka-aksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga retubo sa inyong lawas, sist man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule, suno sa mga eksperto. Ining Santon Plus Herbal Capsule, makatunaw sa mga breast cyst, mayoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Nernais at tubalang sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sina yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pakita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Nagkalamatay bangod sang coronavirus, nagdangat na sa masobra 1,000. Samtang suggested retail price ipagawa sang Department of Agriculture sa presyo sang manok, isda kag mga utanon. Ang nagapanguna naton nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
akon nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Santon Plus, akon ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Ining Life Extension Vitamin D3 isa ni ka super vitamin hormone gin classifying nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya sa mga ginabat tiyang kabalatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 himo ini sa US of A, aprobado sa FDA Philippines, aprobado pa sa FDA USA. Kag rekomendado ini bisan sa aton nga mga medical doctors. Mabakal na tag napulo ka pesos lang kada soft gels ini, available sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dira na libre ang aton nga medical check-up upod sa medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic, yara lang sa GA Esteban Building, sa may Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Naglambot na sa 1,013 ka persona ang napatay bangod sa 2019 nCoV. Sa nakaligad nga 24 oras, 103 ang nagkalamatay dito sa China. Na-record man sa ang China sang dugang nga 2,128 ka mga kaso, rason nga naglambot na sa 42,299 ang nakaangkon sang virus sa China pa lamang. Nakadugang man sa kadamuon sang kaso sang nCoV ang Japan matapos na nagpositibo sa nCoV ang 65 ka mapasahero sang Diamond Princess nga cruise ship. Sa karon may 161 na kakaso sang nCoV sa Japan. Ang Singapore naman may record nga 45 kag 42 sa Hong Kong. Sa sunod sang 24 oras, naka-record ang United Kingdom sang dugang 4 ka kaso, rason nga naglambot na sa 8 ang kumpirmadong apektado sa nCoV sa amo nga lugar. Nakagwa na sa hospital ang unang nga nakumpirmar nga kaso sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease ukon 2019 nCoV ARD. Sa press conference, ginpahayag ni Health Undersecretary Eric Domingo, ginpagwa na sa hospital ang pasyente sadtong adlaw sang Sabado, Pebrero 9 matapos nga duha ka beses nga nagnegatibo sa ginhimo nga test. Samtang 262 nga persons under investigations naman, kag 48 nakagwa na sa hospital ang padayon nga ginamonitor sang DOH. Ginpasiguro naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko nga mapierde kag malampuasan sa Pilipinas ang makamamatay nga 2019 novel coronavirus. Ginpahayag ni Duterte ang iya pagpasiguro matapos gindayaw ang Department of Health nga ginapangunahan ni Secretary Francisco Duque III sa ilang madasig nga pagresponde sumuman sa paggiya sa publiko agud malikawan nga makabatag sang kakugmat bangod sang virus. Sunod sa Presidente, ang gobyerno nasyonal ang nagpabilin nga nagapanguna batok sa virus kag preparado sila in kaso maglala ang sitwasyon. Ginpalayag pa ni Duterte nga luyag niya kung tani nga tampaon ang virus. Nakaplano na ang Kamara para mapasanyog ang turismo sang pungsod sa piyaksang 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sunod kay Congressman Sol Aragones, Chairman ng House Committee on Tourism, kinahanglan mas pasanyugon pa ang domestic tourism para mabawi ang losses sa mga dumuluong. Dugang pa sang kongresista, hindi man bugos nga pungsod ang apektado sang nCoV. Naghimo naman sang tikang ang gobyerno agod malikawan ang paglaptas sini. Samtang ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga nag-aayo na ang duha ka mga OFWs nga nagpositibo sa coronavirus.
Ginatuman ni Bello amo ang Pinoy nga crew members ang British cruise ship nga Diamond Princess nga yara sa Japan nga ang pasyente man nga Pinoy sa United Arab Emirates. Sunod kay Bello nag-aayo na ang pamatsyag sa duha kag natanan na nga ma-discharge sa ospital. Samtang 4 pa ka Pinoy nga sakay sang Diamond Princess ang nagpositibo man sa novel coronavirus. Sa iban nga balita national, nag-file sa angko warrant of petition sa Korte Suprema si Solicitor General Jose Calida batok sa ABS-CBN. Nagaserve nga respondent sa ginfile nga petisyon ni Calida ang ABS-CBN Corporation kag ABS-CBN Convergence Incorporated. Nasaad nga ginfile ang kuwa warrant to sa idalom sang Section 5, Article 8 sang 1987 Constitution kag Rule 66 sang Rules of Court. Luyag sang Solgen nga matapos na ang ginaaligar a highly abusive practice sa bahin man sang ABS-CBN. Partikular nga ginpahayag ni Calida ang alegasyon nga may foreign investors sa mga media network nga klaro nga paglapas sa foreign interest restriction sa mass media. Ginpahayag naman sa pila ka mga kongresista nga unconstitutional ang pagbasaka sang coup warrant of petition sang Office of the Solicitor General batok sa prangkisa sang ABS-CBN. Sunod kay Congressman Rufus Rodriguez, base sa 1987 Constitution, ang Kongreso lamang ang may sarang sa paghatag, pag-amendar kapag bawi sang prangkisa sa mga TV station. Ginpahayag naman ni Albay Representative Joey Salceda nga ginahimo sila inosente sang Office of the Solicitor General sa ginahimo sining tikang. Duwa pa maathag nga nagapasilabot ini sa ila trabaho sa Kongreso. Nagdistansya naman ang Malacanang sa ginfile nga co-warrant of petition sang Office of the Solicitor General nga nagabasura sa prangkisa sang television network nga ABS-CBN. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, obligasyon ni Solicitor General Jose Calida nga tungdan ang iya trabaho kag magpasaka sang kaso kung salantaw sini may ginlapas nga layi ang amunga network. Dugang pa ni Panelo halinsadto wala nagaindra ang presidente sa trabaho sang iban nga sangasang gobyerno. Ginpahayag pa ni Panelo nga diskarte ini ni Calida kag wala sang labot ang presidente. Ginahabi-habi naman sa Commission on Human Rights ang pag-aproba sa Kamara sa pagpalapad bagid sang sakop sa Republic Act 9262 o kung ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Sa idalom sang House Bill 5869, ginakabig na bilang paglapas sa ginapatuman nga lahi para sa kababainhan gamit ang teknolohiya kaangay sang stalking, pagpanghara sa text messages, chat kag pagpalapdas ng video. Sa kay Attorney Jacqueline Ann Digia, spokesperson sa CHR, kabahin na ang digital technology sa pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi sang Pinoy, kabangdanan nga importante nga mapalapad ang sakop sang lahi kasunod sa mga panibago nga problema nga ginapakatubang sa mga kabataan tungod sang electronic abuse. Doon pa ni Digia, makabulig ang lahi para mapabakod ang mga lahi nga nagahatag proteksyon sa mga babae kag kabataan, halin sa online abuse, stalking, exploitation kag iban pa. Magluwas diri magabulig man ini para makabaton sang psychological kag medical counseling kag livelihood assistance ang mga biktima halin sa Department of Health kag Department of Social Welfare and Development. Sa katapusan nga balita national, magapagwa sang suggested retail price kung SRP ang Department of Agriculture sa presyo sang manok, isda kag utanon sa masunod nga duha ka semana. Sa pahayag ni DA Assistant Secretary kag spokesperson Noel Reyes, ila na diskobrihan nga madamo sa nagaabusar sa presyo sang ginabaligya nga manok. Ini posible bangod na kahibalo ang mga negosyante nga madamo nga manok bakal ang nagalikaw sa pagbakal sang baboy bangod man sa African swine fever. Sunod kay Reyes, umpisa sa itong Christmas season, wala nagdubo ang presyo sang manok. Wala labot sa presyo sang manok, nagpagwa man sang SRP ang DA sa presyo sang isda kag pila ka utanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:31. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap aton ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kayo gamiton. Nagapaputi sang panit, nagapakinis ang inyong supat, no, kun kutis. Kag nagahatag alibyo sa punggod nga mga pikas-pikas sa imo gaguya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. 135 kapasahero nga sakay sa cruise ship sa Japan nagpositibo sa nCoV. Samtang LeBron James, Kawhi Leonard kag James Harden
nalakip sa finalist para sa 2020 US Olympic Men's Basketball Team. Samtang Marcelito Pomoy, ginako nga isa ka dance group ang mabaskog niya sa kontra sa America's Got Talent. Kag sa atong kabalita espesyal, mga linyada sang mga bitter nga mga single kon Valentine's Day. Mga linyada o mga baliban. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. C, ang alkaline nga vitamin C nag-edukar ng kabalanse ka nagababakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kamay C, ang alkaline nga vitamin C, marami man nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph
o magbisita lang sa Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, nagpositibo sa 2019 novel coronavirus ang dugang nga 75 ka pasahero nga sakay sang Diamond Princess cruise ship ngayara karon sa Yokohama, Japan. Ginpalayag sang Health Ministry sang amo nga pungsod nga nagwa sa ginpatigan nga test nga 64 sa 103 ka tawo nagpositibo sa nCoV. Bangod diri naglambot na sa kabug-usan nga 135 ka kaso sang nCoV sa amo nga cruise ship. Wala naman ginpalayag sa mga otoridad kung ano mga nationalities ang mga apektado. Madumduman gayong paidalom sa quarantine ang Diamond Princess cruise ship matapos makitaan sang virus ang isa ka pasahero nga nagpanaog sa Hong Kong. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, naghuyang naman ang Philippine peso batok sa US dollar sang Lunes, samtang ang mga trading activities ang naganagan bangod sang kabalaka angot sa 2019 novel coronavirus. Ang peso ang nadulag nubo ini sang 2.5 centimos kag nagsira sa 50 pesos kag 78 centimos batok sa isa ka dolyar. Mas manubo ini ikumparar sa nagligad nga Biyernes nga 50 pesos kag 75 centimos. Sunod sa pagpahayag sa isa ka foreign exchange trader, ang regional markets nga nagamaidid ini nga monitor sang death toll tugas sang nCoV outbreak. Ang ining paandam padayon gihapon nga nagaapekto sang sentimiento sa merkado. Sa aton karon nga ako na foreign currency exchange rate, ang US dollar may 50 pesos kag 73 centimos nga baylo sa peso, samtang ang Hong Kong dollar ang may 6 pesos kag 54 centimos, samtang Singapore dollar 36 pesos kag 52 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, Beauty and the Beast. Marcelito po mo. Wala ko naka-vocalize. Ay, paka-vocalize. So, ang imo kanta dito, beast ka gani. ay, hindi pwede ikaw ang beast. Akong beauty. Kaya ma-recite. Kung maka-vocalize ka daw, beauty ka magkanta. Pero kung di ka kung di ka vocalize daw, beast. Talaga ba? Best. Sige, best na lang. Best na lang. Kaya para hindi lang malalain. Sige. Kaya karon tiduwala na dadaan. Kalaw, ay mo ko ikaw, beauty, beast beauty ka. Ay, emba, nambal ko kay. Tiyan mo na, beauty and the best. The best Action Boy. Alright. Sige, yada kay mabist. Kung para sa iba ng Action Boy, nagapanguna na si Marcelito Pomoy sa kompetisyon nga America's Got Talent nga iyagin intrahan. Para naman sa singer nga nabudlayan siya sa bangod nga magpabilin sa kompetisyon. Bangod nga ang baskugan yung nga kontra. Isa ka acrobatic dance group nga mong V Unbeatable. Dinas Laya? Wala na hambal ang V Unbeatable kundi. Ang V Unbeatable daan ko Action Boy ang nakakuha sang 4th place sa overall nga 14th season bala sang America's Got Talent sa tong tuig 2019 kag nakadiretso sa finals sa The Champions amo na siyang subong mo The Champions edition matapos nga makakuha man sang Golden Buzzer. Sa grand finals ginkanta ni Pomoy ang Beauty and the Beast nga version naman ni Celine Dion kag Piabo Bryson. Ang hindi ko nung nga Beauty and the Beast ni kuno ni Pomoy daw hindi ni kuno pang contest gid mo sila ni si Marcelito nagambala daw hindi pang contest yung mo kumahimo kay si Simon Cowell kuno nagpili sang kanta. Correct. Tapos siya man nag-comment siya man nag-negative comment. Ano to gani ambal gani? Ambal niya nga daw ano taman daw predictable ang performance ni Pomoy. Do ka predictable kuno kag nataman basta mo kuno dapat nga mga competition do may mga pakita ka nga bago. May mga iba. Ano pa pakita nga bago ni Pomoy kang tigog ang iya sila nga talent is tigog sa babae, tigog sa lalaki. Pwede ko nga ever just the same pero gahula hoop siya tapos sabi ever as before tapos matambling naman siya. Matambling naman siya. Ang ni Pomoy may gagawa ka ni subong nga mga post sa social media nga ba daw gin sabotahe si Pomoy ni Simon. Okay do. Kasi siya may nagsuggest kuno sang kanta. Tapos siya naman may mo si Pomoy kundi nga muna kag siya man nagambal nga
Do ara lang nagkanta lang si Pomoy kuno sa Naka-normal daw lang. sa comfort zone nila bala. You should get out from your comfort zone. Nade. Ambalya. Kay kanta ni daw kahapos lang bala. Sa ila nga makalidad. Sa ato niya timudlay. Sa ato, iya mudlay. kalidad niya daw kahapos lang. Ambal ganin ni Pomoy ni ka Marcelito. Nga hindi pang contest ang nga kanta. Sa amon hindi abi pang contest pero hindi sa amon nga level. No. Tayo do no kung makabasin di sa kadaog. Ti Aksyon Boy, sa Lunes, Kamay pa na next makadaog na yan. nga Lunes, ipalayag kung sinong magdaog. Pero tatapos na guro ilang performance no. Mo tong pinakalas Beauty and the Beast. Damo gani ga ano Aksyon Boy ga ano ni gani suggest nga tani kantaya ang We Are the World. Ano ni gani ang damo na bala tingo ga. We are the world. Damo lain na inon nga tingo. Basi pa lang mabilib si Simon. Pero kita mo tapos kanta si Nanday Alicia, yung super standing ovation, super palakpak. What is Si predictable? Simon nga mo na siya yung. Pagsiling ni Simon nga daw pagka-predictable na magbalikid si Alicia sa iya. What is predictable in that? Gumawa mo na ito yung iba niya. Wow! Gumawa mo na, Aksyon Boy. Siya yung gumawa mo na niya. Si Simon, gimana pinakakuha ni pinadaw Would like it please. Would like it please, no? Pero once nga makuha mo kakano ni Simon, si Simon naker niya siya kuno sa mga celebrities mo. Basta magsiling na sa nga daw, ano ka na. Masikat ka gid. Na muna siya kuno eh. Ti kaya ang iya, nga daw ka-bet, gid wala daw ka-obvious nga daw bet, daw nadagdag mo. Si Shin Lim, to balang magician. Ano nagdag to? Doon nag-champion man. Abi ko na siya to ang nag-champion sa America. Kay The Champions, tanan ginimpo ng itong magician to nag-champion siya sa America's Got Talent. Tapos subong nag-intra siya sa The Champions. Champions. Pero Nadagdag naperde siya ni Marcelito. Okay. O, kita ko na siya, sino taga nila niya? Shin Lim. Kita ko na siya, yung nga magic. Galibong ulo ko na sa mga magic nila. Ba, no? Out of this world. Sige lang, balita sa sports. Kalakip Santay LeBron James, Kawhi Leonard kag James Harden sa 44 ka finalist para sa 12 ka spot sa 2020 US Olympic Men's Basketball Team. Gin-anunsyar sang USA Basketball ang mga kandidato sang Lunes kag nagalakip ini sang siyam ka miyembro sang 2016 Olympic Team sang Estados Unidos kag pito gikan sa team sang 2012. Ang duha ka team sa manunduman nagdaog sang bulawan nga medalya sa Olympics. Iga-anunsya naman ang roster sa sining nga tuig. Ang 2020 Olympics ang paghiwaton sa Tokyo halin ng Hulyo 24 tungod Agosto 9. Ang men's basketball gold medal game hiwaton naman sa Agosto 8. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:44 sa sining bahin anay antes sila nga sining balita special. Mangkaupod naton si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Vitamin D3. John, good morning and welcome once again. Good morning. Good morning gid sa tanang nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod sa bilog nga Negros Island. Good morning gid. Yes, John, kabalo kita damo kagid sang ma-share subong nga mga mapuslanon nga mga information, health information sa aton nga mga kaaksyon. Anong aton nga mga madulong sa ilang nga mga informasyon aksyon na Jonathan? Yes. Sir Boy, siguro istoryahan ta briefly ining very alarming subong novel coronavirus. Kasi daw ang kauturan naton not only ang mga taga Luzon but even ang taga Visayas, particularly dira sa Negros Island, damo sang nabalaka sa tungod sang sining coronavirus kay naibaluan naton nga madasig ini siya mag-transmit sa tao to tao. Berti, may mga speculation na or confirmation na gani nga may iban nga wala gani sang travel history sa China pero na-infect sila, so meaning may chance nga ma-infect ini siya or maga-infect ini ang maga-infect ang tao tungod sa carrier man sang virus. So amo ni siya nga ang aton nga istoryahan subong ining role sang aton nga ginakampanya gid mga produkto kay we're only very limited to siguro mga 5 minutes lang time naton. So istoryahan naton ang role mga kabyanan sang Life Extension Vitamin D3 to suppress or to somehow ma-minimize naton ang chance of being infected sa coronavirus. Okay. Kasi may mga studies Sir Boy before, kay ang coronavirus, ang iyang symptoms sinido pariho malang sa trangkaso, pariho malang sa flu, ang nagatrangkaso ikaw, nagaubo ka, nagasipon ka, galing kay ang delikado diri, kay once ka mahulog sa pneumonia, dira karon nagakapatay ang tao. Pero sa base record, mga katigulangan kalabanan nagakapatay dito sa China, kag mga bata, may mga ara man, pero laban gid mga katigulangan. It's because mga kabyanan, tanawon naton,
kay mahuyang or maluya ang immunity sa mga katigulangan. So dira kita karon magsulod sa immune system naton. So ano ba lang roles ng life extension vitamin D3 versus viruses or ining mga pathogens to protect our immunity? So may mga medical doctors, Sir Boy, nga pahayag sang ilang mga discoveries na ining vitamin D3 supplementation kuno, it's 3 to 5 times more effective than flu shot. Kaya daw flu-like man lang ining symptoms ng coronavirus, but silingon, pwede niya ini ma-reduce ang severity or ang paglala sang virus kung kita ang ma-infect ini. Kag syempre ang chance na kita ang ma-infect ini mas manubo kung kita siguro ang may mataas na vitamin D3 level sa dugo. That's why sa aton nga mga kauturan nga nagapamati subong Sir Boy, aton gina-recommend number 1 aton subong ginahatag sa aton nga mga patients sa aton nga mga clinics. Kung may mga symptoms sila like flu, may nagaubo sila, nagatrangkaso hilanat, ihatag kita sang high dose nga life extension vitamin D3 kag ginatagaan naton sang aton nga life extension optimal or optimized zinc. Kag may ara kita nga unique formulation sang aton nga vitamin C ining life extension fast C with dihydroquercetin phytosome. Ini ang vitamin C naton, Sir Boy, nga 7 times more absorbable than the standard vitamin C. Plus may ara ini siya nga bioquercetin phytosome nga may protective effect ini siya sa aton nga respiratory tract para nga ma-prevent ang aton nga lungs na ma-infect sang virus. So ginahatag naton ini siya kaupod sa aton nga life extension vitamin D3 kag mabakalang naton ining aton nga life extension fast C with dihydroquercetin phytosome sa clinic sang life extension. So dira sa may Bacolod City, ara kita dira sa may GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Wala pa ni dyan sa kuano, pa ni sa mga butika? Ang aton nga fast C with dihydroquercetin phytosome, Sir Boy, hindi pa available sa mga butika. Dira lang gid naton mabakal ini siya sa Life Extension Clinic sa Bacolod City. Pero ang Life Extension Vitamin D3, so mabakal gid nila sa mga butika. Basta tandaan lang nila nga dapat may marka gid nga LE ang kada soft gel para sila sure nga ina is original gid. So kung magbakal dira sa klinika, sa Life Extension Clinic, Life Extension Fast C? Yeah, Life Extension Fast C with dihydroquercetin phytosome. Basta hambalon mo lang Fast C. Kaya this is a unique formulation ng vitamin C to boost our immunity nga kita hindi dali-dali bala matapikan sining mga pathogens, especially ining coronavirus. Kaya nag-protect ini siya ang aton nga vitamin C sa aton respiratory tract. Amo ni siya nga ginbutangan ini siya sang bioquercetin phytosome for protection sa aton respiratory tract to prevent pneumonia. Makal kita sini John, pila ang presyo sini? Actually, very affordable lang gid ini siya, Sir Boy. It's 15 pesos per tablet because this is a high potency ng vitamin C nga 7 times more absorbable than the standard vitamin C. It's because ang iyang bioperin component plus iyang bioquercetin phytosome. This is unique na formulation sa life extension subong. Okay, sige. Mayo na nga balita, no? Kag balo kita kay sakto gina mo kay man ang iban gani inom lang ni sining mga vitamin C bala nga mga ascorbic acid speaking sang iban nga mga produkto. Pero ini mas gin pabaskog pagidya para nga magbakod pagid aton immunity. Yes, Sir Boy. Because gapati kita nga kung mabaskog ang immunity na doon, hindi kita ya dali-dali madali sa sining virus. Kaya ang aton nga lawas siya may ara nga likas nga kakayahan nga batuan ining mga pathogens. So palakason or paskugon na nato ng aton immunity, kag isa na siya sa mga ginahatag sa aton nga mga medical doctors ang Life Extension Vitamin D3 plus Life Extension Fast C for stronger immunity, Sir Boy. Sige, Sir John. So, may nga balita, no? Panugyan man naton ina sa aton nga mga kaaksyon, no? Ang ining mga produkto sang Life Extension Vitamin D3 nga tikadamo na gidya sang nagpamatuod sini mo nangin epektibo sa ila ginabatyan nga balatian. Importante is gina-prevent ang balatian nga magtapik sa aton lawas. Yes, Sir Boy, that's correct. Kag even gani ang isa ka medical doctor nga German, si Dr. Joe Prendergast, gahambal gidya nga ang vitamin D3 supplementation is 3 to 5 times more effective than flu shots. Kagdamo pagid sa mga medical doctors na nagpahayag sa nilang mga findings about sa roles ng vitamin D3 supplementation against flu. Since nga ining coronavirus is also a flu-like ang symptoms ini, so most probably siguro makabulig yun siya to minimize na kitang ma-infect. Aside from wearing ining mga surgical face mask, kag ang pagpahugas ng kamot naton most of the time,
kag ang pag-avoid naton sa pagmingle sa mga crowded nga areas. So somehow maano naton, ma-reduce naton ang risk naton nga mahawaan kita sining virus kay this is very contagious based man sa mga reports and speculations. That's why kita diri sa Life Extension Clinic ang nag-recommend highly gid sang supplementation sang Life Extension Vitamin D3 for everybody. Kag ang pagpa-check up man ninyo sa Life Extension Clinic Makabianan, ara lang kita sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, para kamo maka-avail sang libre nga check-up kag mabantayan naton dira ang mga simptomas nga nagapabatsak sa aton para nga ma-medicate or matagaan kamo sang early medication kag ma-prevent ang pag-worsen sini sang aton nga mga ginabatsak, Sir Boy. Yes, Sir John. Salamat, gid. Thank you so much, Sir Boy, and good morning kid sa tanan naton nga mga listeners. Good morning. Now, Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Vitamin D3. Balita Espesyal! Love, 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 Anong love, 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 love. Super. Hingagaw taguro, no? Ay, may nga tagali. Oo. Kaya nga ito nga nga balita special action boy. Mga linya ni sa mga beater kuno nga mga single wala sa Valentine's Day, sa Friday na. Tawag na to na mga ano ganito, mga sour graping, hindi man? Ano? Daw sour graping, bala nga. Spell that I be? Ang sour? Oo. S-A-W-R. Okay, madali ta, madasig ta. Ang una direction boy, mambal sila nga tigkalalag na. Wala sila. Tigkalalag na. Kay dapat kuno ang tagaan sang bulak ang mga napatay na nila nga feelings. Okay. So daw, medyo inis lang mga single nga wala sang love life. Tigkalalag na nga may bulak. Mga bitter na. Oo. Teka, ikaw taga kandila eh. Happy Valentine's Day, kandila ang imo ya. Tiyan mo na kuno action boy, kiti ihatag bulak para sa mga napatay na nga feelings. Pero dapat nga hindi ka magpaka-bitter action boy. Sour graping na panawan. Oo, correct. Samo na siya. Tiyan ikaduha direction boy, kung may makikita sila walang mga girlfriend, boyfriend, out of nowhere lang yan, bala ka nga, into on yung mga nagyapon. Mabulagay, mamugyapon. Correct. Into anay lang kamuda. Na intuwagin to. Oo. Into ato, doto. Kabilos mama mo, sugi ta ka. Nakanik ba namang tingkang Nan, amo na. Nobyo ko na. Nan, amo na sa mga bitter na sila. Mga bitter. Why na sila love life nga ila. Oo. Why sa may pangaluyag. Ala ka sakit so wala ka pangaluyag. May mga nag-admire lang garo pero may arab laki sa action boy nga taas man ming standards. That's why nga nahuya na lang mag-approach ang isa. Nahadlok na lang mag-approach sa iban kay kataas ang standard mo. Tayo katasan ay iban niya i-komentaran. Oo, may arab la sa jeep nga PDA so dahil mabulagay mo. Out of nowhere lang mabulagay mo magyapon na. Ang wala mo na forever ang inyo. Na correct mo na ikatatlo action boy, mambal sa nga wala ka mo forever. Wala mo na gyapon forever kay wala forever. Pero sabto naman isang couple may lifetime lang. Mo na siya. Amo na siya mga labanay nila. Pero sa una wala na hindi na uso yung action boy ay wala forever. Wala hindi na uso sa amon simpo ya. Oo. Wala na bagulan na nagulo ang mga wala forever. Ang amon sa una ya pag sugot buruyot, pag hindi buruy. Ano to man garay ni Kung sugot buruyot. Oo. Kung hindi buruhi. Pero ikaw pati ka may forever. Ako? Oo. Sa damo sa bagay nga may forever. Kung ang Jadine pa balang kanta nila. Ang anon nga ang mga utang ng forever na. Amo na ikaw may forever action boy. Kaga pero ang imo yung love ya may lifetime man. Utangan ya may mga forever pa ganito forever lang kuno nga pamayad utang. Wala gyud kahubsanan. Ang ikapat direction boy, kung may mag-greet ka, especially kung duwa ka mo single, gina-greet nila nga Happy Single Awareness Day. Uy. Oo, may mo sila isang ilang ano. Sa ilang festival. Festival. Sa ilang mga celebration kay para taranda nga mga single matililipo na sila action boy. Kay para dira sila maano. Sila man yung mag-date. Celebrate sila ya sa ilang pagka-single. At least hindi la sila alone. Ang ilang single blessedness. Single blessedness. Pero action boy, uso na subong no. Like sa mga opisina, balakag sa mga eskwelahan. Kung like sa Friday, kung dress down sa ibang eskwelahan, kung in love ka, makolor red ka. Kung single ka, makolor amo ka ni. Kung study first ka, ma-uniform ka, bisan dress down. Kung ano? Kung ano ka, ng
ano ni gani, ng palatuon, bala. Okay. Study Study first, kumbaga. first, So, kung dress down, kung Friday, may uniform kaya. Pero kung in love kaya, ma-red ka kaya. Nga red ka dyan, no? Ang ano. Ang red? Oo, tingala ko, no? Para makita ka kita yun, eh. The birthday mo na yung red, eh. In Amo love man, no, mo na. birthday kang in love. Amo Hindi, kay lang. Balita ang Valentine's, ang love daw na ano sa red na color, yun na-relate sa red na color, eh. Oo, So, kaya ang yun, heart wala. red. Ang amo heart na. red, oo. Okay. Tingnan ang birthday red man. Ba't ganyan? Tingala ko na ganyan. Munta yung blue aton, naka-red, happy Depende na birthday. sa mga birthday mo ya. Oo. Anong birthday mo ya? Kung anong imo mo. Kung anong theme Kung anong or motif mo motif. ya. Motik. Mutik man. Ang next direction boy, ang last naton, hambalon sa iba. Di ba, may arag inausog na suya-suya. Ay, ikaw yung single, kaya mo nang bitter ka. Masabat na siya nga. Kaya ko man yung i-date ang akong kagalingon. Ay. Maamo na sila action boy. Baklan ko nang kagalingon ko sang bulak. Bulak. Oo. Baklam sa bulak. Oo. Dala na kandila eh. Gami kandila gid kalain sa do birthday. Do kalalag gid eh. Kayo na no, nambal ti kalalag. kalalag. Meron na iban nga ni action boy nga ti sulatan nila letter pa Ikaw kung parcel mag-date ka sa nila. kaugalingon mo, enjoy ka man ikaw lang. Of course. Kay at tanan ta action boy, honestly. Me time mo na yun mo, no? Me time. Oo, me Kinana ka time man da magmuni-muni. Muni-muni. Mag ano ka da, mag Tsura ni Eden, muni-muni. muni-muni na iya. Anay mo na iya. Muni-muni. No, tingka na iya. Parang na iya, muni-muni. May mga differences na Lain siya. mo na yung muni-muni. Lain man na iya. May tinapay man gani nga. May, lain na sa may muni-muni. Oo. May muni-muni. Oo. May muni-muni. Oo. Damo na siya mo. Depende na kung paano mo iyambal. Correct. Depende na. Ang pag-intindi man sa tao. So, the may ways- enjoy mo na guro mga single, guro mag-date sila nga sila lang. Oo. Sa kagulingon nila, i-date nila. Pwede Oo. Hindi pa demanding. May ara man action boy nga may ara man nga gaano sila uso na bay subong ang pangayo number bala tapos makita ay lang sila may mga eyeball ta sa amoni tapos kita ay lang sila sa basta dira sila makapangita sila nga forever. Ay lifetime ang positive na da sa nang i-date mo kagulingon mo, hindi pa demanding. Oo. Hindi pa magreklamo Hindi nga. pa magreklamo. Amo lang ni mo ma-afford ng pagkaon para sa kagalingon mo. Hindi mo lang dalon iya. Oo, sa inyong simbahan. Oo. Okay. Next. Hindi, wala na galing next. Pero action boy, Dalon ako niya sa kundiin. Sa ilang man niya pa, pa-attend niya kuya sa ilang nga service. Oo. Pero malay mo, may dala siya yung flower. After service, yatag yung flower. Sa ni-introduce siya kasi sila pastor. Hindi mo na inapanguha, man. Talo sa simbahan. Sa ilang simbahan. Gabungis-ngis na tayo. Pero action boy, ang Valentine's Day, hindi lang para sa mag-girlfriend boyfriend. Correct. Kundi para man sa magpamilya. Sa talaga palangga. Then, introduce na ka lang. Yawa ko na ganit lain. Gabalik yung yapon. Advance happy birthday kay Chris Aquino. Ay, sa number 14, no? Birthday, Sige. Good morning kay Kapa Jojo Malayang sa Barangay Kabog. Amigo ko dyan, Trono, may agaman, Phil Alonsagay, Kagawad Roque Nesya. Oy, si amigo ko niyo, Gino Rubin. Rubin ni saya, R-U-B-I mo. Rubin. Doc Baltasar de Lorino, sa kay Kagawad Olay Abalahon. Phil Alonsagay, good morning, man. May Cautivar Duhenyo. Sige, okay. Kag kay Heidi, kag Kiting. Usison dira sa New York. New York siguro. Okay na? Giselle Franco, kag dira sa Maaw Public Market. Good morning. Ang alang na kita sa aton nga panahon, standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.